Ako si Romel Billones Flohen, isa ka full-time artistic director and choreographer sa mga previous tribe sang Dinagyang. Presently, sa tribo Panayanon nga pinakadugay kong aging choreograph. Isa ako ka freelance artist specifically sa festival industry. At the age of 55, I still able to choreograph sa isa ka tribo sa Dinagyang. Tungod man sa kooperasyon sa tanan nga choreographer sa Dinagyang Festival nga naghugpong kami. So isa ako sa nag-initiate and nag-motivate sa ila tanan to come up with this association nga ginatawag naton subong Ilonggo Artist Festival Association Incorporated. Even though nga may mga limitation kita, may mga protocol kita nga ginaatubang, but ang drive, ginahatag nga strength ni Senior Santo Niño nga mapadayon ang selebrasyon niya kahit may pandemic pa, mapadayon ang iyang existence, mapadayon ang faith, padayon sa iyang healing sa bilog ko nga kabuhi nga choreograph. Ang pinaka-importante gid sa debosyon kay Senior Santo Niño.
Padayon sa padayon kay Senyor Santo Niño, Tanang masaran ang pangabot sa pagalaman sa imo, Senyor Santo Niño. ¡Viva Señor Santo Niño! ¡Viva! ¡Viva!